Iloilo City COVID-19 Task Force gimpayag nga posibleng may community transmission na sa Delta variant sa syudad sang Iloilo kasunod sa pagdamo sa mga kabataan nga nagatapikan sang virus. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Sa distrikto nga pagpatuman sang health protocol sa mga barangay kagliwat nga pagbalik ka sang border control checkpoints ang ipatuman umpisa sa buwas nga adlaw kasunod sang pagdamo sang local transmission sa Iloilo City. Nagagwa sa datos ng Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit ng City Health Office nga may 995 na ka mga kabataan nga nagpositibo sa COVID-19 subong nga tuig. 111 diri ang aktibo nga kaso. Kalabanan sa ilang yara sa mga ospital kag quarantine facility. Madumduman nga nagmando na si City Mayor Jared Trañas sa mga barangay nga listahon ng mga nagaedad 12 tubtob 17 anyos agud sa tion nga may available vaccines na para sa mga bata. Umpisahan naman ang pagpangbakuna sa ila. Nagapati ang COVID Task Force nga may community transmission na sang Delta variant sa syudad, bangod madasig ang paglaton sang virus ilabi na sa mga menor de edad. Posible no nga ginako man sang DOH nato national no nga may transmission gid sang Delta variant. Si Mayor Jared niya siya nagaka-alarm because wala pa dato ma-confirm pero dasig ang transmission. Suno sa alkalde, ginreport sang DOH nga may dugang nga 11 ka Delta cases, 2 ka Alpha kag 3 ka Beta cases sa Iloilo City. Lunsay naka-recover na ang mga ini kag natalana nga i-swab kag ipadala ang specimen sample sa Philippine Genome Center. Mas ginpatemprano ang curfew hours nga magasugod alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Gindesisyonan man sang COVID team nga ibalik ang border checkpoint sa buwas nga adlaw. Mga essential personnel kag authorized persons outside residence o kun apor lang ang makasulod sa Iloilo City. Na-record kahapon ang 300 ka COVID cases sa Iloilo Province, samtang may 80 ka kaso naman ang syudad. Hindi nato makita sa aton nga mga business district. Pero sa aton mga barangay nga mga area, makita gid nato no. Kung pisa alas 8, alas 9, alas 10, may mga kabataan pa, may mga tawo pa nga adult nakatambay sa karsada naton. Umpisa man subong adlaw liwat nga ginpatuman ang no vaccination, no entry policy sa City Hall. Ang ginapahanugutan lang ang makasulod amo ang fully vaccinated kag nagapabilin nga naka-work from home ang mga empleyado nga nalakip sa vulnerable sector. Samtang na-record subong adlaw ang 21 Delta variant cases sa probinsya sa Aklan base sa ginpagwa sang Provincial Health Office. 5 sa Kalibo, 3 sa Numancia, 2 sa Banga, Ibahay, New Washington, Malinaw, Madalag, 1 ka Delta case sa Nabas, Tangalan kag Makato. Ginabisuhan ng mga residente nga mangin aligmat kag magsunod sa health protocols. Sad sunod sa city government sa tion nga magdamo pa ang local transmission diri sa syudad, posible nga mag-issue ang city government sang quarantine passes agud malimitahan ang hulag sa mga tao. Sad. Madamong salamat, Zen Kilantang.